kag kun ara kada nagwaragwag man magpamati ka man diri sa akon. Ha? Ilabi na gid ang imo nga mga sumulunod manda nga nagapamati man sa imo. Upod ka mo pamati sa akon kay may ihambal ako sa imo. Man Jun Capulot sang RMN Iloilo. Ari lang ang inughambal ko sa imo. Pamati ka, ha? Kung hindi mo man gusto malatiguhan sa kanginan, ang gusto ko nga ipabutyag sa imo, nga idol ta ka Jun. Amo na gani, Jun, buligan ta ka, pangbirahalan da sila sa kanginan niya, Jun. Kung may ara ka nga 50 kaliber, kag 30 kaliber nga ginhambal kagabi sa imo nga programa nga nagatuon sa mga hindi manaming nga ginabuhat sa mga tawo, pahulamon ta ka artilyero ko. Pahulamon ta ka sa ngakon nga tanan nga pwede mo magamit pati tangke de. Pahulam ko sa imo, John. Idol ta ka, John. Ha? Amo lang na mahambal ko sa inyo sa karon nga abin kay iti ang akon nga niluto. Daw medyo mabatok-batok na. John, good job, John, ha. Panglatiguhan na sila sa kanginan. Magabanubalik kita pagkatapos gid lamang sang importante nga pahanumdom.